gintutukan sang defense team ni Vice President Sara Duterte ang cross-examination kay National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag paagi sa pagpamangkot sang iya personal nga ihibalo may kaangtanan sa investigasyon sang NBI sa ginatawag nga grave threats case. Ginplastar sang defense lawyer nga si Attorney Mark Benduan ang kakulang sang ihibalo ni Matibag paagi sa serye sang iya nga mga pamangkot kahapon. Lakip diri ang pulo ka mga subpina nga gin-issue sa mga nagtambong sa press conference ni Duterte sang 2024. Ginako ni Matibag nga wala siya personal nga ihibalo sa pila ka mga dokumento nga ginpresentar bangod wala pa siya nakapungko bilang direktor sang NBI sang ginpatigayon ang una nga investigasyon. Sa kada sabat ni Matibag nga wala siya sang ihibalo, ginamarkahan sang X ang dokumento nga makita ninyo subong sa screen. Ginpahayag man sini nga hindi siya ang nagpirma sa mga subpina nga gin-issue sang abungation bangod Pebrero 2020 sa isa ng indirektor sang NBI. Ginpatag ni Matibag nga duha ka bahin ng investigasyon sang ahensya. Ang una, ginpatigayong gilayon pagkatapos ng press conference ni Vice President Sara sang November 2024 sa idalom sang anay pamunuan sang NBI. Ikaduha, amo ang investigasyon nga ginpatigayon sang Special Task Force nga iya nang gintukod pinaagi sa Administrative Order No. 11 sang April 2026. Ginpahayag naman sang defense nga sunod sa Rules on Evidence, ang isa ka testigo mahimo lamang magpamatuod sa mga butang nga iya personal nga nahibaluan. Bangod sini gina-insister sang defense nga ang personal nga testimonya ni Matibag dapat lamang magpatuhoy sa ikaduha nga investigasyon nga ginpatigayon sa tion nga siya na ang direktor sang NBI. So prior to February 20, 2026, you do not have any personal knowledge of any investigation, correct? Nababasa ko lang po sa balita ang mga pangyayari. Which is not personal knowledge, correct? Well, yun lang po yung knowledge natin. You're a lawyer, correct? Tama po, 29 years. 29 years. Can you recall Rule 130, Section 22 of the Rules of Evidence? Can you refresh me, sir? Okay, I will Because you have a gladly copy. refresh you, of course. I have here a copy of Rule 130, Section 22 of the Rules of Evidence, and I'll read it. Please read with me, Director Matibag. Testimony confined to personal knowledge. A witness can testify only to those facts which he or she knows of his or her personal knowledge, that is, which are derived from his or her own perception. Can you recall that rule now? Ayan po, nababasa ko po. Okay, you can read it. All right, so based on this rule, will you agree with me that a witness can only testify based on his personal knowledge? Your Honor, may I comment to that? These are basic questions, Your Honor. The witness is a lawyer, he is competent enough to answer. Kag nagkomento si House Lead Prosecutor Representative Jervy Luistro nga ang testimonya ni Matibag may kaangtanan sa unang investigasyon nagabase sa opisyal nga record sang NBI kay ginapasugtan ini sa idalom sang rules. Gintugutan naman sang presiding officer nga magpadayon sa pagpamangkot ang Defense Counsel apang ginhambalan nga mag-move on na sa masunod nga topiko kung matapos na ang iya nga pamangkot. Diri kaginkuha sang defense lawyer ang tion agod i-insister nga hearsay o kung chismis lamang ang gwa sang isa ka bagay kung wala man sang personal nga ihibalo ang nagapungko nga testigo. Again, based on this rule, a witness can only testify based on his personal knowledge, correct? Tama po, pero meron pong mga exceptions sa rule All right, yan. okay. If not based on personal knowledge, then that is hearsay, correct? But it's not an absolute rule po dahil may exceptions nga po. Okay, now, I'm trying to look for the Filipino term for hearsay. Ano ba yung hearsay sa Tagalog? Sabi-sabi or chismis? Is that a fair translation? What is a fair translation to you of hearsay? Your Honor, the question of the defense is misleading. He never testified that that is hearsay. No, I'm not As a asking matter him. of fact, he's trying to raise the exception to hearsay. I'm not asking about the exceptions of hearsay. I'm asking a translation of hearsay. May we know- Anyway, I'll move on to... If the witness If the knows, if he does not know, he may say so. Hindi ko po alam kung anong translation dito sa Tagalog. Okay, so I'll just use my own translation, chismis. Anyway, at any rate, kung wala kang personal knowledge, chismis lang yon, tama? Hindi ko naman po naririnig sa korte, ako'y nag-practice din, kahit na-translate sa Tagalog, kahit minsan ko po, hindi ko po narinig ng hearsay ginamit ang salitang chismis. Alright, I'll move on. Si NBI Director Melvin Matibag kag si Attorney Mark Benduan sa defense team.